Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto layunin ng nais marating sa bawat buses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! And ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM.
championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, 35 minutos, makaligad ang alas 9 sang gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayad-ayad nga gabi, syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na diri sa K5 News FM, Iloilo 88.7. Diri sa aton nga pagpangalagan sa programa K5 Night Watch. Temporaryo nga talos sa inyo idolo sa radyo. Temporaryo nga talos kay K5 June Aluhado Kapulot. Ako naman ang makaupod ninyo sa sining nga gabi. K5 Kim Montaño Kaluyo. And of course mga K5, ululupod naman kita nga magpinulaw-pulaw. Nagsugod ang aton siring nga programa alas 9:30 sang gabi. Kag magatakop naman mga K5 alas 12 sang kaagahon. Plastar na mga K5. Nagkapanyapo na balang tanan. Iban ni probably nagapulo pangapi. Mga K5, mabatian kita halin sa Premier Distrito, tubtob sa Quinto Distrito. Pinagi sa aton nga mga relaying stations. Sa 1st District of Iloilo, mabatian kita via K3 News FM Yagaw. Upod naton dira si K5 Kuya AJ. Sa mga kaiping dira nga kabanwahanan sa Miagaw. Dira sa taga 1st District sa Banwasang Tigbawan, Tubungan. Dira sa may Igbaras. Dira sa may San Joaquin. Dira sa may Gimbal. Good evening. And of course, mabatian man kita dira sa Segundo Distrito. Sa mga K5 nato nagapamati via K3 News FM Leganes. Sa mga Army friends naton na nagapulaw bugtaw in the name of public service. Sa mga nagapulaw-pulaw subong dira. Dira sa may area sang Leganes. Nagakulukaon sang seafoods. Mga K5. Dra sa mga kasimanwa ko sa may Banwasang Leon, sa mga kaiping nga kabanwahanan dra sa may Alimodjan, San Miguel, dra man sa Bataga Pavia, Santa Barbara, dra pagid sa New Lucena, and of course sa Banwasang Zaraga. Kamusta naman dra mga taga 3rd District of Iloilo? Od naton dra si K5 Guya Japoy. Sa aton nga K3 News FM members dara, mga nagasuporta gidri sa aton siring nga programa. Kamusta dara ang tiyempo?
Nakabatyag man bala ka mo sang pagpulo panalithi. Tani, bisan gamay-gamay lang bla. Kung bisan malipot lang nga tion bala nga nakabatyag man kita sang ginatawag nga katugnaw. Okay, doon napapractice na kita di sa impyerno ba? Nag-post na nagligad ang kilala ko. Balya do tawag na do free trial ni pa impyerno ha. Ang kainiturn do nasugba kita nga buhi. Mga ka-K5. That is why man nga dako ang importansya sa pagtatap naton sa aton sa nga palibot. Sa aton nga Mother Earth mga ka-K5. Mabatyagan na naton subong ang halit nga na dulot sang siring climate change. Nakita man ang nangin rason mga ka-K5. Ang aton siring nangin akto. Haboy basura dito, haboy diri. And of course with the advancement man subong, development dari sa mga industrial factories. Kag sa iban pagidarang polusyon naton. Alin sa mga salakyan yung itom-itom ang aso. Kag ang paghaboy nila sa mga basura. Sa ulihi kita dablaga antos nga antos. Alagaan ang ating sining kalikasan. And of course, dara sa mga listeners naton sa 3rd District sa Banwasang Kalinog. Dara man sa makasimanwa ni K5 Kulot, K5 Reyes, Peha Umanay, dara sa may Banwasang Pototan. Kamusta ka mo dratanan sa matagahaniway, Badyangan, Bingawan, Mina, Maasin. Kung may nalipatan pag inakutariti, pasensyahin nyo lang ko. Bisan na bata pa lang ko, pero medyo malilipato na. Amogin na kung kaisa, no? Kita mo ng ara na sa puntas ang dila mo, pero lipatan mo gyapon. May mga episodes of your life man ka mo nga mo sinap. Karang inughambal mo na, pero nalimtan mo pa. Budlay pag iniaton, dari kay tawag na. May mikropono sa atong natubang. Dapat hindi pagpahalata ang nagaka. Nalipatan mong inughambal mo pa. Adres sa mga listeners naton sa 4th District of Iloilo. Mapamatian kita dara via K5 News FM Pasay City. Sa aton nga technical side, ka K5 Edmar Liquinia. Kamusta dara ang tawag na? Daddy na siya ka K5 Nagwa niya yung bata. Ay, di ka. Wala ka gin kwa ninong ha? Wala ka pa nalista. Kung ginayo ka na to. Nagpalapit niya mo ka K5 pwede ka tumilista ninong ho. Tusintos lang man sa parakandila. Mga ka K5. Bro, kung ikaw ka K5 sabi mauna, pwede gid kami mamaninoy kag maninay. Mga sunod to gabi. Arab lang ikaw ang pinakaulihi nga nagkanubiya. Tapos. Wala lang. Dara sa mga taga-Pasi. Sa mga terminal dira. Sa mga tricycle driver naton dira sa Pasay City. Sa mga ara subong sa Talipapa. Managasugba pa sang ila sila nga panyapunon. Madami na magsugba sang bangros tapos puno-puno. Balasang kamatis ang yachan. Tapos palibutan mo dara sang foil or pwede man sang tawag na sang saging, baka dahon saging. Ambal ni Sir Hudlo Montana kapanyapon na ma'am talaba ang sudan baw. Sang una hindi gid ko nakauyon sang sang talaba. Kaya kung kaisabi mayara ko nang mo sa ugalingon ko. Kabisan malawala ko pang matilawan, bawo hindi na ko dayon kauyon. Pero sang gintry ko sang unang talaba gin sausaw sa langgaw nga medyo makahangkaha. Tinabuyuman pag ginawa ko sa subong paborito ko ng talaba, Sir Hudlo. Good evening dira sa mga taga San Enrique, dira sa mga taga Banwasang Dueñas, Dingle, Banate, Anilaw. Pag nalipatan naton dira sa may Dumangas. Kag sa iban pag dira nga kabanumuhanan sa 4th Distrito. Kamusta man dira ang aton siring mga suki nga tagpalamati. Dira sa 5th Distrito. Kaway. Plastar na. Mga maninoy, maninay, tito, tita. Ako diri inyo nga mauihanda. Ako din inyo nga manghud subong. Sa mga taga K5, nagapamati by K5 News FM, Sara 88.7.
Dara ang aton nga station manager ka K5 Manilin Abaro Palek. And of course, sa aton siring technical side, dara sa Quinto Distrito, K5 Papa Flo. Kamusta na Papa Flo? Panyapon na. Punutan kagabi, ano naman subong? Dapat bulo balansi. Kung healthy ka kahapon, dapat subong medyo tabag na. Medyo suwail ka naman sa pagkaon mo. Dara sa mataga Estancia, Lemery, Concepcion, San Dionisio, Batad. Ano may nalipatan pagid kita? Sa Quinto Distrito. Good evening, good evening. And of course, hindi man magpaulihi ang aton siring nga mga suki nga tagpalamati diri sa syudad sang Iloilo. Kamusta dira ang aton siring nga mga tagpalamati sa 180 tanan ka mga kabaranggayan, sa 7 tanan ka mga distrito. Mga listeners naton dira sa may city proper. Pag-ulang halin dira sa may Iloilo Terminal Market. Sa tanan dira nga mga trabahante. Nga nagabaka-baka sa pag-obra. Bisan mabugat man ang ginakarga. Sa mga nagakargada dira mga kargador. Sa mga jeepney drivers naton, nagabiyahe dira sang Haro CPU kag Haro Tagbak. Kamusta ka mo dira? Nga bisan syempre sa mga traditional jeepney, grabe gina kainya. Nagligad gani, nagpungko ko sa Francine. Medyo mainit-init man no. Tapos kita mo nang ginsensilyo sa imo kaya ranas tubang baw ka do mapaso man kamot mo no. Diba sa mga ka-K5 naton. And of course, good evening man sa aton siring masuki nga tagpalamati dira sa Arevalo District. Anong ganap dira sa Arevalo? Subong bala nga wala sang klase, damo bala dira mga activity sa inyo nga mga kabaranggayan. Kagara pangunahan sang inyo sining sangguniang kabataan. Usually kon summer season, may mga paliga. May mga basketball game, volleyball game, mga chess, laro ng lahi. Kag iban pagidrab lang nga mapakita dira ang mga skills sa mga kabataan o sa mga pamatanon mga ka-K5. Ti iba ni mga kabataan, next time man sa ila para magbulig-bulig sa ilang mga negosyo, sa ilang mga ginikanan. Kung may mga tiyanggi, sila naman anay bantay. Kag sila man ang magkulukuot-kuot. Ang ka-K5. Tara sa mga listeners naton sa Distrito sang La Paz. Aragid sa mga nagapulo pangapi dra. Sa Kapihan, malapit dra sa La Paz Plaza. Kamusta ka mo? Dra kay Mami Immaculate sa Distrito sang La Paz. Katamis gid sang orange nga ginhatag ni Mami Immaculate ha. And of course kay Tita Rena Mapa. Dra sa may Dekamay sa Rizal La Paz. Kung gusto nyo na magkaon sang mananam-nanam. Nga pagkaon parehas di sang ginhatag yun di samod no. Approve ka kay 5 ans, mga 10 sa score nga 10. Pila ang score mo kay Tita Rena? 20 gede. Namit ang iyang buko pandan. Ang iyang bihon. Kita guro ang mga ano nang tawag ka kay 5 ans. Pre-taste. Kita ang matry anay. Kung approve sa aton, probably approve gina sa iba. Sa mga listeners naton dra sa may, by the way, thank you kay Tita Rena Mapa. Sa mga gwapahon niya nga mga kaupdanan. Amot kung sinong pinakagwapa sa mga upodan ni Tita Renza. Basi ang medyo kulot-kulot ang buhok. Ang naga-short subong, naga-pedal short. And of course, mga ka-K5, kamusta dra? Sa mga taga-distrito sang Molo, sa mga ka-distrito ni ka-K5 Aron Rifoyo, sa mga nagatulotambay sa Molo Plaza, sa nagatulotambay sa ilang mga barangay gym, nagahulahampang sang basketball, o nagahampang sa mga larong pambata. Ano nagani ka K5 ans, kita mong galok-sulok, Tintin Cruz. Ano man natawag sa inyo?
Tintin Cruz. Kita mag-lukso-lukso ka. Tapos mag-bika naman tiil mo. Lukso ka naman. Depende kung diin ma-shoot to ang bato nga ganaboy mo. Marami lang ang pangon subong, no? Kaso, bisan magpauli ka gani sa uma. Laka ka na lang kakita. Abla sa mga kabataan nga gampang sdalan. Laka ka na lang kakita sa kabataan nga gampang lukso baka. Rambal na nila sang una kung laktodan ka, kung luksuhan ka. Hindi ka na ko magtaas. Tingalaman ko hay. Ako do wala kay isang una gid man gali no. Parampang ko be lukso baka. Ako da permi ang tawag na ang gadoko na blako permi ang baka ako ino. Kakita mo ng hampang nga kanggarong, kakahampang ka man nakakipaban. Ang chinilas na mo na gid man ang kanggaro no. Ang dapat sa loon yo. Tapos kung wala sang may makasalo sang chinilas. Oy habo yon pung ko yon nan. Sadya pag sa unang hampang tawag na igo-igo ay tunga. Tumbalata. Tumba patis. Tapos may pag kabati ka nakakipay-bans, kanta mo langit, lupa, impyerno. Pero subong puros na lang digital ang hampang. Ang hindi na subong ang bilog nga lawas ang naga-exercise ko ng hampang ang makabataan, kundi puros na lang tudlo lang nga tudlo. Ikaw Sir Hudlong Montana, Ma'am Yash Asalbon, ano ba lang favorite game mo sang imo siring bata pa ikaw? O dito sa inyong lugar sang una? Okay, probably kita gusto naton i-heal ang aton nga inner child. Mga ka-K5 kaysa sobra mo kahampang, higo bayo mo. Sugaton ka nanay mo, may dala na nga barakol. Yawan ko na kalabas ang bayo mo nga puti, ha? Tapos ang una, uso man sa inyo ka-K5 ang tawag na bayo na nga sa mga lalaki na lang may buslot-buslot mo naman na. Diba mga ka-K5 doon ka namin ng dumdumon no, sa entrada sa aton nga programa. Finish, ma'am. Ano lang finish, sir man? Na tintin bika kag Chinese garter. Chinese garter. Gahampang ka man naman. Ako hindi gid ako abi. Amo naka loksodera. Kage na sa una. Hampang sila Chinese garter. Mga lalaki. Ito sa una amon. Mga classmate mo naga-intra. Sobra ka pa bida. Kaya naga-Chinese garter. Kailang lukso-lukso. Taas ay na. Munggo man kanay ulo ya sa simento. Amot ka may pilas to siya or may piklat to siya sa subong. Diba mga ka-K5? Kabay pa itudluan yung kung may makabataan ka mo. I-introduce yung manbing mo na nga mga hampang. Para malayo sila sa mga bisyo. Kag matawag na exercise mo ng lawas nila. Kita nyo subong mga kabataan. Temprano pala nagatawag na nanggakuba na. Nagatiko ng ilang likod maglakat-lakat. Kaya tungod, syempre, kung naga-cellphone, nagaduko-duko ka amo-amo na. Parang pala nakit likod nila. Chinilas, ganahaboy man sang chinilas. Ma'am Bings, PSJ. Tumba patis Ngala ko bla, tumba patis ang ginatawag. Pero wala man sang nabutang nga patis to nga. Mayara pag nang tuko, ano tuko nang may tuko nga term. Mayara man sa una mga palataksi. Kung sa baraha sang una, mga lakinay, amo-amo, 41. Ins ko nang baling Ma'am Dina Rabina. Ano ni Ma'am? Batyagan ko, wala ko na maabtan. Kung base sa kada lugar, lain-lain kitang mga hampang. Pero kung sa kaumahan gani, nauhay dara, may mga lapad ang lugar nga bakante. O nami maghampang sang ano gani ka K5 ansa? Ang karanggola bala? Ano gani tawag na rin sa hilagay noon man? Naripatan ko rin spuntas ng dila ko. Burador.
Kung sa English pa kahit bakay. Tapos kung kayo sana ugtas ka mo kay masabit tapos babaw puno. Kung maubos na blang alubinti mga kakifay. Kung dako ganito ang ginihimo mo nga burador. Ado pati ikaw yawan ka man kasunod-sunod ba lagas-lagas ka man. Kalos pati ikaw lupad doon. Kapin ba kung gamayon ka nga klase sang bata? Ako sang una, gamay ko rin sang una mo. Nagdako lang ko sang pandemic tapos after pandemic nagamay ko liba. Amali Sir Frank Constantinople ang balia Paris. Lain gadya kung lain pag ang inyo yung chimpo. Wala na ko nakaabot or basi lain lang tatawag kay basi nami ma'am sa bugoy ang patad lastik ko. Tapos ang una na lastik ko kaki 5 Hudlo Montana. Ang ginahimo nyo na star. O damang-damang. Tapos sa umana yakon brownout nalipay mo ng kabataan. Makita mo ng shadow na. Kagi ka man na kaki 5 mag-brownout, maghampang-hampang. Anong sarang mahimo? Ido. Ano na siya nga sapat kay 5 ans? Ido, koreng. Ay, kanami lang balik-balikan. Ganito tudloan nyo gid bata nyo dra. Hindi nga sadlay ba sadlay. Hindi nga matapos ng aton sini nga kultura sa hampang-hampang. Tungod nga ginapabuyon nyo sila dra sang online game. Amo-amo ba? Makontra ka sa akon Sir Frank Constantinople. Amo-amo ha. Pikyaw. Kampiyon. Adra sa mga listeners naton sa distrito sang Mandurriao, kamusta ka mo dra? Nagahungitay. Sa mga mag-asawahay dara nga nag-away. Tungod nga ang ilaban na mas ginapasulabi pang barkada. Wala pa natapos sa ila pagkasinultiro. Masulo shot dito, makadto amo ni. Asawa niya nagakabalaka taglas 12 alauna na puli. Mga ka-K5. Sige lang pabuyuhad ang kakatawag ng banam. Mabot ginang chimpo, makapoy na lang siya kalagaw. Sa aton sa rin nga mga solid listeners. Dara sa may Lapus, sa may Sinequay. Good evening. Ari naka-live kita sa aton nga Facebook page via K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. O i-acknowledge anay nato ng aton sa rin nga mga suki, mga live viewers sa rin nga mga tinion. Sa aton K5 Mobile Taxi Patrollers na nagalibot-libot, nagausoy sa mga dalanon. Bisan tawag na bisan sulod londolong ang pasahero Kay Sir RJ dra, kay Sir Blair, kay Sir Philip, kay Sir Jalmar, kay Sir Reyna. Sa iban pagid naton dra nga mga taxi patrollers sa WVTC Western Visayas Transport Cooperative Patrollers naton. Dra kay Sir Boyet Parcon ang ilang chairman, ang ilang general manager kay K5 Hali Alcarte, Sir Hali. Sa K5 Iloilo solid supporters naton all over the world. Sa chapter 1 kag chapter 2 kay iban diri subong nagatanaw pa dira sa may Singapore, dira sa may New York. Bisan na tingog talang blakag itsura to nakalabot sa may tawag na sa mga European countries o kundira sa Japan. Bisan kitang wala katapak pa dira. Sir Edmar Liquinia, kamusta? Sir Robert Ligaspi, ambal ni Ma'am Veronica de los Reyes Ortega. Enjoy lang daanak. Kaya na, dito nagbakal ko to sa Unita. Kaki 5 ans, timing man kaki 5 ans. Wednesday kita, pula man naton uniform, pariho git kita. Nagasulod ko to kakaina kaki 5 ans. Happy lagi na ako mamangkot. Okay, nagaduko ako to kaina. Ma'am, din nga na yung section sa mo ni Man. Ako gayawan mo kung gani ka pangita, di kundi na ako magbakal sa nga mo ni. Timing yun, di basta ang clue ka kay 500. Kung Miyerkules, kay pula ila uniform, hindi ako to magbakal nga Miyerkules. Nadudla na ako.
Yung pamangkutan nila, wala man sa... Pamangkutan pa nila ko kung tagpila. O diin nga seksyon. Kaya nyo na. Kage, man ka mo na mga ka-K5. Arap lang nagsulod ka mo sa balaligyaan. O tapos timing, pag sulod mo dra, parehas ka mo bayo. Ang color sang bayo, isang uniform nila. Ano man ang color sang uniform mo kung bayo mo ba? Sir Raymond Suliga. Kaubos na ako dun tingog, di ba? Ma'am Mary Jane Demit. Kay Ma'am Arlene Cabio, shoutout idol. Watching diri sa Wilcon Dungon. Dira sa May Haro. Dira sa kay SG, mga suki naton mga security guard. Kay sa SG Demetelio, kag SG Cabio. Gapamati gid always sa imo, kag naga-duty idol. Grabe, ang halin kay Idol John ba? Idol yung nakagakalat na ako sang pagka-idol nyo sa iya. Nami man idol nating lahat ang isa't isa. K5 Julio Sancho Abelarde Medina. Good evening. Apple Diap Tabat Taasan. Shoutout Mokor and Three Wheels Company, especially kay Bingtan. By the way, diri sa aton Master Control, K5 Andre La Pastora. Nalimtan ko naman siya. Okay, Sir Robert Garciano, dira sa may Tacloban. Kamusta po kayo dyan ba? May Tagalog na siya, marubisaya na siya. Siyempre, hindi man ako kabalo magbisaya. Anong bisaya sang mayong gabi, ha? Anong bisaya sang good evening ka kay 5 ans? Ang balaan ko lang is kung daytime. Maayong buntag. O, ang gwapa yan, nindot. Ang tawag na ang lawaya. Pangagnahong daw mo na mo. Sir B-Boy Bakason. Shout out lang dara sa mga naga-shot ba. Dito sa may San Enrique. San Enrique, tugin man. Tong may isa ka banwa. Naga-disco sila dara kay may fiesta. Ay, about hay kabuhi sang operator. Naginamo, temprano pa sila himos, temprano pa sila tulog. Kompleto ang bayad, pero mabayad ang mga nagkinagamo. Pero may mga nagresinggitan sa kapitan, dasto nga, ang magkinagamo da. Kamo gini karon bayad, sa unting bayad, din ang sumbaganay sila tumo. Kung kaisabla sila man lang ang tawag na. Mga magkabarangay man sila man ang inaway. Palupaday dra sa pataasay sila sang ihi. Wala sang may mapaubos. Ang iban dara mga ka-K5. Iban niya kung sino pang pangayaw, sila pang isog. Manghangkat pa sila dara inaway. Kung kaisamang bastos sila blasang ay uso paghapon, no? May mga bayle-bayle pa sa gihapon. Samang bastos sila dara sa mga babae. No? Kay kung hindi nila mahagad sa tunga, damo na sila wakak-wakak. Okay, Sir B-Boy Bakason. Para sa may Binggawan, okay lang. Goods si Sir Huijino sumagaysay. Kay Ma'am Glenn Diaz. Pati basahon naton pagid ng iba nyo nga comment. Grabe ka baha ni makomento nyo ba? Acknowledge naton na karon na sa mga pinalangga naton nga mga viewers. Kay Ma'am Ria Kanya. Dag sa iban pagidara ha. Kay Sir Frank, sorry gid Sir Frank, agin ma'am takas sir. Pasensya lang, patawarang ako. Dampa ma'am kag pitik-pitik ba? Grabe. Gampang gid sang una pikyaw. Kapalupad gid burador sang una si tawag na si Ma'am Bings PSG. Antes kita nangin kung ano man kita subong, nakaagi man kita sang face nga nangin sipunon kita nga mga bata. Nakaagi man kita sang face nga kutuhon kita mga bata. Mga ka-K5. This time, sa subong nga episode sa aton nga programa, siyempre may mga istoryahan naman kita nga mga balita kag impormasyon dari sa K5 Night Watch. Open gid ang aton sa nga comment section. If you'd like to share your thoughts, kung luyag ninyo nga magbayluhanay kita diri sa mga argumento, kung may mga luyag kamo nga ipalabot, may pila kamo ka luyag ipabutyag sa aton sa nga topiko, may experiensyable kamo, nakarelate kamo, kung ano man ang inyo sa nga opinion. Open gid ang aton sa nga comment section.
Sa aton live diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 digital nga Facebook page. Si Ma'am Yash Aselbon bao thankful gid siya. Okay na introduce ta sa iya ang K5 News FM app. O titaw hi Ma'am hi Ma'am Yash. Nampang pahulin gani ko do kag text mo. Sige mga ka-K5, mapatyan man naton karon ang mga detalye kag impormasyon naton mga K5 reporters sa ilatag sa Kabit. Sa Iloilo City Hall, ka-K5 Jenny Kauyunan. Sa Iloilo Provincial Capital, ka-K5 Alex Escalante. Sa mga patrol reports, ka-K5 Karen Badilla and ka-K5 Aaron Lloyd Refoyo. Sa aton siring mga headlines, ang TTMO o parang Traffic Transportation Management Office lano nga maghimo sang legal nga aksyon patok diri sa driver nga nagpamalibad nga dakpon o kon nagpamalibad nga magpakita sang iya driver's license dira sa isa ka enforcer sa Tabukan, Mandurriao. Viral na nasubong mga ka-K5 ang ila dira pag binaisay kag ang pagpakatigak mga ka-K5 sang siring driver nga babae. Mambal naman ni sila permigin man sakto bayi. Bisa na mo ka paatag tsaktog na yan bahiya. Pero i-play nato na karon na ang ila sila nangin bayluhan na isang argumento para ano man yung side sang babae, ano man yung side sang tawag na isang enforcer mga ka-K5 kag ang latest nga update diri no. And of course sa dugang headline about dira sa may distrito sang Mandurriao o dira sa may Strata, SM Strata mga ka-K5. May tatlo dira ka mga lalaki gintripingan ang call center agent. Padayon sa karon ng investigasyon sang kapulisan. Ti mga ka-K5 natabo ni kay inalanggid sang kaagahon kay syempre call center agent may mga graveyard shifts gid mga ka-K5. Kaya makon mo mapuli ka na, punduhan ka lang dasang tricycle panaugan kag sa putihon. Wala ka man sang kontra tapos gulpi ka lang yan, mapuli ka na yan, dalon ka na sa ospital. Ang accordingly, ang mga nagpangsaputi, nagpang-tripping mga ka-K5, mga grabanta, mga 20 years old below ang edad. Ano to mga high sila? Nagagamit sa illegal nga droga at ikaw naara ka sa mayo nga paminsaron nga mang tripping ka. Kung hindi man sila high, grupo-grupo, mga wala pulos nga grupo. Hamba naman na sila nga mga ganggang sila. Mga self-proclaimed gang. Mga ka-K5. Tikabay pa nga madakpan na sila kag masampulan rasang puliso. Kaisa may arabat sibla may minor de edad dira o kag nagasalig sa pagka-minor nila nga mga ka-K5. Bantayan na karon na ang detalye kag impormasyon sa sining balita. Nagdira sa may area sang Guimaras, may isa ka vlogger. Ang amo ni content creator mga ka-K5 nga pangalan niya is si Boy Gimeraston. Kon Boy Gimerasnon. O ginapanindugan niya mga ka-K5 nga lihitimo ang iya siniya credentials. Kay subong ginabati ko siya, gina-question siya regarding sa ginapakita yadra nga mga credentials nga may honoraris causa siya. Mga ka-K5, Doctor of Philosophy through honoraris causa. Ang honoraris causa, wala ka na nag-aagi sa traditional nga academic program. Wala ka nag-aagi sa dissertation. Sa iban pagid nga proseso, ginagrant na or ginakilala ikaw kung mayara ikaw sang dako nga kontribusyon sa certain field mga ka-K5. So, gina-question siya kay with the age of 26 pa lang siya mga ka-K5 or at least 26 or 27. Mayara siya sa nga anom tanan ka mga honoraris causa. Istoryahan na naton karon mga ka-K5. Okay, ang gusto diri sang publiko ipakita ang certificates that could prove ang lihitimo ang iya sining credentials. Kaya gina-invite ni siya, kagi man siya gin-invite sang nagligad nga recognition program. Dira sa isa ka eskwelahan sa Guimaras. Mga ka-K5. Gusto lang diri mabalaan sang publiko kung lihitimo gin man. So istoryahan na naton karon na.
Kag sa aton sa nga police report, ang tanod nga nakatiro patay sa delivery boy sang tubig, madamo sang record sa barangay sang Lamharon pa. Sang bata pa siya, damo na siya involvement sa makirgamo. Kag iban pagidra mga ka K5. Sa aton balita, National Commission on Elections, target rin nga matapos ang pag-deliver sang balota kag automated counting machines sa Abril 30 tubtob sa Mayo 1 mga ka K5. Inom ka modras ang DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Amil Itangol. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 8 kung dasig ba sang chimpo ba? Walang kita sang 8, nag 9 na. Mga ka K5, 9 minutos, makaligad ang alas 10 sang gabi. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan. Diri lamang sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yung lang nga panundungon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ipatan ng problema, magtangon kang maglubo sa bagunga paglao. Wala sang daya ay bisan anuman kabudlay, wala sang daya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sa ito. Ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan lang. Magpapagaling sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagdan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag
serbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kadto. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglaom. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Nagumpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agom
nga blessings pinagi sa kaluwan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Dr. Ramil Uy, tanan na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, ato siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na jud. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo. 22 minutos na, makaligad ang alas 10 ng gabi. Kamusta na kamodra kay Sir Arman Bacoguay? Nagapamati gidri sa aton kay Sir Manaay Eusebio Paul Idrian ba? Kay Madam Jamela, gindala yan na ang ngalan ni K5 po. Sunod niya, Manaay Eusebio Andre. Andre Fred. This time, magwa kita latest update gikan sa aton sa nga Pag-asa Iloilo para mahibaluan naton ang lakat sa aton sa nga panahon. Naka-standby sa aton nga linya si Engineer Rolly Cuenca. Engineer Cuenca, kaupod mo diri subong sa K5 News FM sa programa nga K5 Night Watch ka K5 Kim Kaluyo. Good evening. Yes, ma'am, mayang gabi no, kag sa aton man yung mga tagpalamati. Amo naton latest so the update sa subong adlaw April 23, year 2025. Sa karon Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang nag-epekto sa Southern Mindanao kag easterly sa mainit nga hangin dalin sa dagat Pasipiko ang nag-epekto sa nabiling nga bahin sang pungsod. Laman kita may na monitor na sipatan nga ini weather disturbance or low pressure area sa sulod sa Guaman sang aton par. Pangining easterlies padayon nga nag-epekto sa Western Visayas kung sa diin maka-experience kita sang mainit kag mapanga panahon.
may mga posibilidad sa gihapon sa isolated, yung mga pagulan-ulan, pagpangilat pa nag-uob dala sining easterlies. Nanginatagtob kasarangan naton nga hangin, di ka nasidlangan paminhan nasidlangan, kag magadala ini sila sang makanay tugtob kasarangan nga mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton yara sa 27 to 33 degrees Celsius. Ang aton nga maximum heat index para buwas posible magalabot sa 41 degrees Celsius. Adlaw naton nagtunod alas 6:01 kung magabot laki ni siya alas 5:34 buwas sa aga. Kagaman naton latest weather update talin di sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Engineer Cuenca, tawag na all throughout the April do so far, sir, no? Wala pa man kita sang na-experience nga bagyo, Engineer Cuenca? Yes, ma'am. Sa karon wala pa naman kita may na-record na nagsulod o nag-develop sa aton for. Pero at the end of the week sang April, are we expecting or wala sa gihapon, Engineer Cuenca? Yes, ma'am. Sa karon wala pa man sa gihapon kita sa may na-monitor or nasugatan ini weather disturbance sa Sorsogon ang sa aton for. Sige, thank you so much, Engineer Rolly Cuenca, sa imo sining at tiyempo diri sa K5 News FM Iloilo. Yes, ma'am. Thank you. Pagmayang gabi. Thank you so much, Gid, sa aton sining nga Pag-asa. Sir Jay Sigir, good evening. Sa aton nga Pag-asa Iloilo, they are very accommodating and always sa aton sining nga mga weather forecasters. Ano gusto nyo? Ma-exercise kita, ana? Bala nyo gana karon nga dako na nasoksok. Kay 5 ans, mawas-was kita na. Doon nagligad, wala git ka nagawas-was. Tade permiga hambal nga ma-exercise, tapos kita wala man ga-exercise. Danyo bla ko sunod jogging kay kasi ayawan ka mo kahapo ko. This time mga ka-K5 para makaunat-unat ka mo dira. Makawaslik sa wala, waslik sa toong inyo siring nga mga kamot. Kag makalikiliki ang inyong hawag. Sige, mawas-was kita na. Ka-K5 ans, mabombatso kita na. In 1, 2, 3, bomba! Kung alin ang pang nag-abot ang mga
Laon na kita di kay Idol June. Lain di abi ay nga the moves. Damo gire magbantay kay Idol June kung makabalik na siya programa kag makabumbatso ni sa liwat mo. Di ba Sir Romeo Sobere, Sir Arman Bakuguay kagay Sir Jay Sigir. At this time, istoryahan naton mga ka-K5. Ang ining natabo bala no sa may barangay Tabukan, Mandurriao, Iloilo City. Kung sariin may tawag na may natabo dira nga pag binaisay sa tunga ya mga ka-K5. Good evening kay Sir Joseph Ogares dira sa may Mansaya, Lapuz. Ang isa ka driver nga babayi ang mga ka-K5 nagbais ni siya sa traffic enforcer. Nagapanindugan nga wala sang violation mga ka-K5. Sa may area, before siya nagsaylo sang linya mga ka-K5, yung tawag nilang swerve, mga ka-K5. Before sang sirang pagsaylo niya mga ka-K5, with an intention nga magliko tos punta, ay nakasulat dira nga signage or mayara dira sang signage nakabutang left lane turn left kag right lane turn right mga ka-K5. Galing kay tawag na nagsaylo ning babae ning driver mga ka-K5. Wala intention kung tani nga magliko siya sa may tuo. Galing kay dra siya sa may tunga bala mga ka-K5 nakaplastar. Pero basi wala yan ang nakita ang ring signage ay do gamay gin man no. Ako gani kay na medyo boron-boron gani mata ko. Galos hindi ko kamurot kung anong nakasulat. Kagdo hindi man bala klaro ang mensahe mga ka-K5. Din nga area dapat yung magano. Target na specify bala nga after this point, after sa sining area, hindi na pwede makaliko sa wala, hindi na pwede makasaylo sa piyak nga lane. Mga ka-K5, this time bala, pamatian naton ang nangin pagbayluhan ay mandarisang mga tinaga sang sining enforcer, kag sang sining driver mga ka-K5. Agin tawag yan nga buhaya. Agin tawag yaman mga ka-K5. Ano na kita mo ng notion nila basta traffic enforcer ga pangayo-ngayo. Mangdakop lang mangdakop. Mga ka-K5. This time lang no, pamatian naton para masugudan gadaton kung ano gid lang natabo sa sarang insidente mga ka-K5. Mga respeto. Sir, kagina pa. Ang inyo nga ara ko sir, balaan ko sir. Green light na pwede na makaparide, mapaka-right side. Nag-amat-amat, sir, wala sa layi sir nga bawal magpa-right side. With caution nga magpa-right side ikaw. Nag-amat-amat ko sir, nga balaan ko, kita ko sa likod ko, sa mirror side ko, nga ang sa likod ko nga salakyan is nag-stop. Amo na, nag-amat-amat ko pa right side. Kay mapa-right ako. Ano sir, sir, ano ang ako nga, ano ako nga sala. Sir, ano ako sala. Sir, ano ako nga sala. Mapamatean mo ko sir, gapamangkot ko. Papatean mo ko hindi. Gapamangkot ko sir. Pamati ko nay. Gapamangkot ko sir danay. Yar. Siya ka pamangkot si mo kay nga si kay. Duwa ka mo. Kay wai ko dis kay na ikaw sa batse iya. Ano naman. Ano ko sa labo asala si mo? Ano sala ko sir si mo? Hindi na pwede ma'am ka turn right. Mga kung alin ka sa left lane, ma'am ginira roll ta na sa traffic. Sa diin sir nga laye sa LTO nga bawal magpa-right side. 136 ma'am. Sir, nag-caution ako nga mapa-right side ako, wala pa sa intersection. Naka-video ako, kita ta naka sir sa una kay balaan ko parahan yagid ko niyo. Balaan ko nga parahan yagid ko. Nag-video na ko sir una pa lang, wala pa ko sa intersection. Kay balaan ko pag-ara na ko sa una, may tendency nga dakpon mo gid. Di ba? Amo na gani sir, nag-amat-amat ako, nag-caution ako kay balaan ko. Naka-live ni sir. Naka-live ni sir, naka-live ni Kagina. Nag-caution ako, kakita ko sa likod ko, nagpundo ang pick-up. Nag-amat-amat ko, ang ako nga dalagan, ara lang sa 5 to 10.
ara lang sa 5 to 10 kay gamat-amat ko mga 5 lang gani. Kinparahan mo ko nga pa right side na ko. Tapos ano hambal mo? Imo ko kasuhan, ipapriso mo ko subong. Sir, sir, amo na gani, hindi mo ko sinapag-istoryahan kay hindi kuya sir ignorante nga mahambal ka lang kasuhan mo ko. Tapos ipriso mo ko ano abi mo sakon bata gamay nga ipriso mo ko. Aha, gamo ahahaha ka lang. Ha? Sir, hindi simple ga-explain to sa imo ha before. Sir, before mo ko ginparahan nga dapat kung malain ko nga motorist nagdalaga na ko kabayan ta kaya sir nga man malagas mo ko. Amo na sir. Dali lang ha. Nagpara ka sa ako, nag-stop over ako, nag-explain ako sa imo. Ano, gapamangkot ko, ano ako nga sala. Yan sa bata man ka, ma'am. Ano gani, sir? Hindi ka malawd, ma'am. Ano gani, sir? Ano ara sa layi? Nga sala, nga ginimo ko. 393, tuwing na pusta ka, ma'am. Sir, ano akong sala? Ano, sir, ano akong sala? Ikaw ginawa sa bata ka, pamangkot. Amo na gani, ginapamangkot ako, sir, ano akong sala? Disregard mo atong signboard. Disregard? Sir, wala dito sa ano nga bawal. Bawal mag-ano dito. Kag nag-amat-amat ko sir, wala ko sir nag-cause ng accident kay balaan ko nga nag-stop over ang sa likod ko. Gin-explain ko si mo na nag-stop ako nga may araman ko tani ya right ya magdalagan o palagyuhan ka. Kaya hindi mo man ko malagas ano, dalaganan mo kasta to. Amo na nag-explain ko si mo kaso wala ka gapabati. Ang imo naman dason, imo ko hambalan nga ipapriso mo ko, abi mo bata sa ko. Abi mo bata ko nga hambalan mo lang ko ipapriso. Nga hindi ka mag-agi sa ano, sa insakto nga proseso. Namisi mo ba? Imo nga intention dili man mo. Oh sir, naka-live ni. Amo na gani. Ari namang imo intention. Kaya nga makita mo ko sa ako nga parahan gagin videoan mo ko kay balaan mo. Sir, wala. Wala, sir, ari sir ha. Ari sir ha. Before ko ya sir nga ano, ga-video na ko. Kaya balaan ko, ara ko sa insakto. Hagbalaan ko. Sir, balaan ko paraan mo kaya mo na inyo di perming nga sistema mo. Kadami nyo manakop dason sa ano. May tayo witness sa imo, brama ma. Amo na gani sir. Amo na gani ginapamangkot ka sir. Ang ina obstruction. Tapos imo naman ko hambalan. Ano naman imo nga ano sakon? Reckless? Paano ko naging reckless? Dalagan ko 5 to 10. Swerving amo na. Sir, swerving. Paano nag-swerving? Sir, paano nag-swerving? Balaan ko sir ang swerving, sir. Balaan ko ang swerving. Kagkabalo ko, sang dalagan ko hinay, kag nag-amat-amat ako pa right. Kay balaan ko sa likod ko nag-giveaway. Nagpa-right side ako kay naka-green light, ma'am. Hindi ko yan, sir. Hindi ko yan ganyan, sir, maghatag sa lisensya. Kanya daan, hindi makano. Supposed to be, ma'am, kung may complaint kayo sa tawag ng pagdakot. Amo na gani, sir, subong may complaint ko. I-contest ko, subong. Puro, why kaya sa ano, subong yung mga... Amo na gani, hindi ko yan, sir, maghatag sa lisensya. Kaya wala, kuya, sir, sang may ginlabag na batas. Amo na gani, gina-contest ko gani. Simo, diba, hambal mo, padalaan mo ko di sang pulis. Kaya ano, hambal sang pulis mo? Ano? Diba hambal mo, patawgan mo ko sang pulis. Nagulat man ako, wala ko kamo gani, ginadalaganan. Subong asta, subong sir. Sir, nagahulat ko subong, diba hambal mo, tawgan mo ko sang pulis. Sabi, amo na gani, kaya ginapadlok, ginatret nyo ko mo. Pati ang upod mo, itret nyo ko. Wala, sir, hambal mo, patawgan mo ko sang pulis, sabi mo matret ko. Nagulat ko sir, ari ko din, wala ko yung kapalagyo sa inyo. Kaya ga-explain ako sa inyo, sang ako na right. Sir, amo na gani, sir, ano hambal sang pulis sa inyo, sir? Ano hambal mo, ipablatter mo ko dito, diin sir. Si Station 10. Amo na gani, diin. Kaya na po kayo kasi lisensya. Amo na gani, hindi ko yung sir maghatag sang lisensya si mo. Amo mo lang gani, nanon si mo. Okay na. Ako galit ako sa imo, ma'am. Amo na gani, abi nyo, manakop lang kamo sa mga tao nga ignorante. Hindi makayo ignorante. Sir, amo na gani sir, ginaano nyo ko, ginatret nyo ko, ikaw man kagina, ang isa kagina, kasuhan nyo ko, abiya, daso makaso, prisuhon nyo ko. Ano abiya sa kon sir bata? Tapos ikaw naman mahambal sa kon, patawgan mo ko pulis. Ano sir, para matret ako? Hindi. Ha, para matret ako, TDN ang pulis sir. Hindi. TDN ang pulis.
Ang ginagawa ko yung simo yan kasi Hindi na pulis. Hindi kuya sir, maghatag sang akon lisensya. May lisensya ko. Oh. Kabalo kuya sang intsakto. Kag nag-explain ako. Amo na gani ga contest ko di subok sa imo. Lisensya mo. Ano mong lisensya ko? Obra na mo sing violation kami. Kay wala kuya sa violation. I-prove mo. Amo na gani may proof, may evidence ako. May camera ang akon nga sa lakyan. May camera man ko. Amo na gani kagina. Sir, from kagina nag ano na kuya nag-video na ko ari na dita ng proof and evidence. So amo na gani sir. Kung gusto mo yung sir, di ba? Patawagan mo ko sang pulis. Gahulat ko di sang pulis. Hindi makatupad sa amo na gani. Amo na gani gina-threat mo ko. Mga ka-K5, nabatian naton ang ilas nga malaba-laba kung tapuson na gani ka-K5 fans. Kasi malabutan ka na sa music ni ka-K5 Machukuli. Actually, mga ka-K5, naglabot sa 4 ka oras ang pagtinirdira sang siring driver. Babae nga driver, mga ka-K5, dira sa area kung sa diin siya ginparahan, mga ka-K5. Hamakon mo do parehas ang hambal kay nanay ka-K5 Enrico Zurita Jr. Do hostage taking lang 4 ka oras ba? Grabe man ang ginatawag nga pride ka-K5 hands, no? Ako siguro 30 minutos lang takan ako na kahulat-ulat. And of course, you're causing man sang traffic dira sa may area. Ambal rin ni Sir Ronnie Haleco Balceda, paano niya nabalaan nga parahan kag dakpon siya. Buot sing ganon, balaan niya nga may violation siya, mga ka-K5. Kaya isa manabi ka factor, mga ka-K5, kay tawag na wala siya kunusang may nakita dara nga signage. Tamo man rin ganin nag-comment. Ano do ginatipid yung gida signage yung hindi kitaon kapin pa kung layo. Kapin pa dara kun pangayaw darang maglabay, mga ka-K5. Sir Rafi Kari, di ba lang? Pero ang ining swerving, mga ka-K5, technically hindi man na siya makonsider nga isa ka violation. Ang swerving amo ring simple nga pag saylo mo sang linya, mga ka-K5. For example, sa inner lane ikaw nagsaylo ka dra sa kilid, mga ka-K5, wala ng intention nga magliko man kuntani sa punta. Pero amo na, mga ka-K5, no? There is ginatawag nga illegal swerving. Amo ni, kung for example, nag-saylo ikaw daw sang linya, nag-cause ikaw sang aksidente, ma-consider na nga reckless driving, mga ka-K5. O kung pwede man, in the case ang saring insidente, mga ka-K5, tawag nga disregarding traffic signs. Is because nga may signage before sang saring portion kung sariin siya nagsaylong, mga ka-K5 sang lane. Kaya mo ginagin pagin pakigbato, yang wala man kuno sa naka-indicate dira. Or probably wala yan natalupang daan sa kagaming sang sirang signage. Nakabutang sa siring signage sa mga ka-K5. Ano to gani kay na ang picturean to naton man. Ang nakabutang dira is right lane must turn right and left lane must turn left, mga ka-K5. Okay, according diri sa enforcer, mga ka-K5, alang-alang ng pagsaylo ya diri sa tuo. It is because sa pagsaylo ya mayara na dasang nakabutang nga signage. Galing kay kagaming kung buro na ginaman matamo do, halos hindi mo man makita. Bali Sir Joe Marie Wakay Belonio, basi crush man nilang isa kag isa. Ang ma-consider, mga ka-K5, nga illegal swerving, parang pagsaylo mo sang linya, amara kung nag-swerving ka sa straight nga solid line. Kag illegal man ang pag-saylo mo sang lane kung delikado blang pagkat mo, mga ka-K5. Arab lang gulpi na lang nagkalamo mo itong nagasunod sa imo.
Tungod nga nagapangagaw ka dara sang linya. Kaya na-advise man nga dapat one lane at a time. Mag-swerve ka mga ka-K5. Magsaylo kabi sa piyak nga linya. Plastar mo na nanay, tadlungon mo anay ang imo siring mga salakyan mga ka-K5 before naman magsaylo sa piyak. Kung maghinay-hinay ikaw. Kaling on the case ang siring babae, mera gid man sang traffic signage o kung directional signage mga ka-K5. Amo ni ang nangin issue sa siring insidente. Pero damo diri sang nagakomento. O nga may mga previous experience sila dira sa may dalanon sang Mandurriao, particularly dira sa may area sang Tabukan. Mga ka-K5. Okay, kung kaisa ko no, mga enforcers, alos ko no hindi kita onda. Mayara iba, nagahimo man sa siring swerving. Dira sa may area, kung pagsaylo, despite nga naglabay na dira sa signage, galing ko no, kay wala man sila gindakop mga ka-K5. It seems like sa iba niya mga motorista, nga do pili lang, amo ring notion nila, o do pili lang ang ginadakop mga ka-K5. Ato ilis do halos hindi tanan ang bantayan gidra kag matikitan. Ni Sir Joe Mariwa kay Belonyo. Content na nila duwa ang mga vloggers man guro silang motor ga overtake pa. At amo na gani Sir Joe Mari, mayara man actually nga mga enforcers. Kung balaan mo ba lang nga may violation ikaw, dapat kalmado ka na lang yung mag-istorya sa ila. Mga kortesiya ka man bala sa ila. Pero kung ikaw man mismo, ikaw ga provoke na sa ila, manginit ka man, ikaw pa man daisog, di paano ka na nila hihatagan ng sang sige ma'am, sunod na lang ay remind na lang ka ma'am ha, sunod hindi mo na ni paghimuhon ha. Pero kung i-introhan mo dara, sa tawgon mo sila nga buhaya, ano pagkidara nga mga pagpakanubo, mo na gani no, kung may mga higko gid man dara nga enforcer, may nagapangutong dara o kung nagapangwarta sa mga ginadakop nila, hindi man tanan dara, amo na sila mga ka-K5. O, diba la? Parehas bala sa mag-ululutod. Hindi man porking mag-ululutod ka mo, palariho na kamutanan batasan. Likewise, sa trabaho, likewise sa ilan ng mga enforcers, hindi porket nga may bad experience ikaw sa iban nga enforcers, tanan na sila mo nang ilang batasan mga ka-K5. So kung probably nangin kalmado man yung babae in terms of approaching sang mga traffic enforcers, hamakon mo grabe na yung iya siring pasensya no. Naglabot darang ang pride yung ginatawag mga ka-K5. Naglabot na siya sang 4 ka oras nga tinir. Ti mga ka-K5 dapat nga 4 kada ka oras nga nagtinir sa higad sang dalan. Nakakos ka man dira sang traffic mga ka-K5. Pero at the end of the day, nagbayad man siya sa gihapon sang ticket mga ka-K5 nga 200 pesos. Kasi sa tinirya tong 4 ka oras, tag 50 kada oras to eh. Tag 50 kada oras ito eh, no? Ang ginahambal malang diri sang enforcer is to present sang iya sa nga driver's license. Wala man nagahambal nga gilayon nga i-confiscate mga ka-K5. Debla Sir Joe Marie Wakay Belonyo. Damo naman galidra na flag down nga mga motorista. Pero ang gid lang da, ang sekreto lang gid da mga ka-K5, paumod gamod ra kag pangayo lang pasensya. Hindi naman dra magbais para sa inyo ang mga enforcers. So gid mo to kay Colonel Garbanzos ko. Bali lang siya, pasensya na sir ha. Wala ko habi nakita. Sorry gid sir, hindi na gid maliwat.
Pero kung nambalan mo gani nga, amo na gid man nga ubra nyo. Manakop ka mo nga manakop para makakwarta ka mo, iba ba? Tapos kay ina nalingan gito kay ina sang part naman niya. Nga gusto nga pamangkot siya kung ano violation na ginasabat siya. Amo maniyang ano how? Ay di agad pagpasaluton, hindi yaman pagpaatagon ng ining enforcers mga ka-K5. Pero on the part naman sang city government, kamodra sa mga taga-Traffic Transportation Management Office sa TTMO, maybe dakuan nyo man bilingdang signage and make it clear to everyone bala. Okay, hindi man datanan mga ka-K5, gilayon mo nang makita. Kung maglabay ikaw dara, especially kung medyo may diferensya mata mo. Kung tawag na nearsighted ikaw, abi. Make it very visible dara sa may area. Kaya nakabutang abi dara, left lane, turn left. Right lane, turn right. So, wala na ka-indicate kundi nga portion ang ining rule nila or inang policy nila mga ka-K5. Maybe ay more and more simpler terms mga ka-K5 that everyone could understand. Diba, Sir Jo Marie Wakay Belonio? Balderis ang ka-K5 naton. Ate amo nang swerving is amo nang pag-shift mo from one lane to another kung pagsaylo mo sang linya. Hindi na isa ka traffic violation unless nga mayara sang sign nga nagadumili dira mga ka-K5. Paryos na galing kay mayara gid man sang signage. Galing kay medyo hindi lang kita kon. O kung mayara sang solid yellow line, in the case dara sang area wala sang solid yellow line, ang natabo lang dara is mayara siya sang directional signage. Mga ka-K5, ang mayara din naghambal nga kagiman sila sang una dakop. Galing kaya mo na nagambal lang sila, pasalig lang sila, sige lang sir pasensyahi gid ako Ate on the part naman diri subong sang TTMO mga ka-K5, decidido sila nga magpasaka sang kaso sa sining driver mga ka-K5 tungod diri sa pangbastos kag pagpakanumbo sa mga traffic enforcers. Matigin blatter naman ni sa kapulisan. Progin check nato nang stock nato ni watang babae, very unbothered. Negosyante ni siya mga ka-K5 mo. Pero ano bilang himuon sang city government to address this issue, especially nadamo na dara may experience. Most of the time hindi dara makitaan ang inang signage dara sa may area kay dugin tipid mga ka-K5. Kag mayara man naka-experience nasa una nahimo naman na nila garing lain to yung ticket sa ila mga ka-K5. Kung ang inahambal nila diri hindi consistent ang mga enforcers sa area nga ina. Maybe mo man ang tan-awon dara sang TTMO para ma-address ining problema. Kag wala na sang magbiraisay tungod sa siring issue mga ka-K5. Ate kon naulihiman gali nag-surrender man siya gali after 4 hours mga ka-K5 no? Makon mo 4 hours mga hulat. Dumagisi na da puwak mo ka express ang emosyon nga frustration. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 53 minutos, makaligad ang alas 10 ang gabi. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagaan. Diri lamang sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa... Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong naghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo.
Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala ba? Tabos ako na. Luha ko. Sabi mo yung basko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko nga kabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon nagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat po sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-inap mga siya nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka-K5 na namin ngayon.
sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako med free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak, man siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan, nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May anak ka sa libre nga radyo!
Ako na pinangalaki nga kape sa tango. Bisan noon mo na away pa nakakamahaw sa agad yung magkakto si Putsan. At siyempre may araman sa Mighty Seed. Sigod na. Tapor, gabi ka mga tulog ka mga ito ha. Hindi ko naman tulog ka naman na. 1, 2, 3 lang. Ismail Balis ka konta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo naglugbo? Wati. Wati. FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 7 minutos, makaligad ang alas 11 sang gabi. Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan. Diri lamang sa programa K5 Night Watch. Night Match. Night Match. Ang balda rin ni Sir Ronnie Haleco Balseda. Ang balya kagiman ako sina da second line. Second line ako nagliko, ako pa sa itriyagin dakop. Kaling na ngayo, ako pasensya, tigin pasensya ko, hindi lang magbais sa enforcers. Pagkagipaagyon sa maayong istoryahan na hindi na mo dara mag-singkian na kaya wala agad sa may mapapirdi mga ka-K5 this time. E-check nato ng latest update sa aton siri palibot sang syudad sang